Salamat no sa mambahanon. Ano man nato no? Kaangay no sa pagkaon makaon gid kita. Kinahanglan naton sa matag adlaw ang tanan. Ang pulong sa Dios no, pagkaon niya sa ato nya kalag kag kinahanglan tagid sa sininga aga. Mamati kita no kag hatag naton tinion sa ato nya pastor, bugay sa Dios no, nakabalik si Pastor Alin no sa Antique ligad lang no nga semana. Pastor? Mayong aga sa inyo tanan. Kay salamat sa Ginoo no nga ari naman kita. Kadayaw kita sa aton Ginoo.
Salamat sa inyong attendance, ang aton nga attendance I mean. Kag salamat gid kay madamo nga sablag ang aton nga kuryente sa sa lapas, pero nagbatas man ang mga kauturan sa mainit nga tiyempo. Salamat sa bugay sang Dios na tapos ang service dito kay nasang aga. Nag-enjoy man ang mga kabataan. Pangkon man sila sa mga ginmine nga mga stuffed toys. Kag grabe no. Iban guro gapili pa to. Pero nalipay ko kay ara may naga-take care dira sa kabataan sa lapas, si Ma'am Chinchin, si Toto Joshua, sinapagid si Toto Paul Lamis, si Inday GM. Salamat sa ilang effort, no? Sino pa? Si Inday Myra. Wow, mabasulan kita ni Inday Myra. Din si Inday Myra. Nagapuli siya. Hindi siya kagwanta nga daan sa sang init. No. Sang nagligad nga Sunday, nagkadto kita dito sa Antique. Kag pag-abot ko dito na surprise gid ang host church. Ginguan kami ni Ma'am Barbara. Kag ginabi-abi kami. Wow, gahaksanay pa sila ni Inday Joy, no? Biso-biso kung ano to. Kag nalipay ko kay nakavisit kita dito sa church naton. Ang outreach sang Kalumpang. Although nga ang dalan hindi siya favorable sa aton kay grabe ang lubak-lubak. Pero salamat kay wala dito sang mekaniko nga ginupod ako, nakaabot man kami balik. Salamat sa Ginoo, no? Dayon nag-visit kami dayon sa kay Pastor Nipunan sang hapon. Kag nalipay ko kay makaistorya kita permi sa aton nga head pastor. Kag salamat kay mahibaluan man naton ang ilang mga ministries nga nagapadayon dira subong man sa mga outreach sang Calvary. Kung nanungod ya sa sa Calvary, ara lang gyapon dira aton nga loyalty. Communicate kita, fellowship sa ila. Kag nalipay kita kay kagabi ang cottage prayer meeting na hiwat sa ila ni Brad Noel. No, nag-enjoy man kay nag-upod ditong iban. Nalipay gid ko sa mga nag-upod. Pero ang aton pagid nga kalipayan kay bangod nga makadto kita karon sa New Lucena. No? Amen. Dapat gid nga ara gid ikaw, ara gid kita. May tatlo guro kita karon ka sa lakya, no? May pick up ni Pastor Harold. No, may Rusco Boy, kag may kay Brad Brad Albay, I don't know kung okay na to, Brad. No, I hope nga nag-okay, no? Grabe. Gapon gusto ko gid makaupod si Brad Albay, pero bangod nga nagtinguha anay kayo sang radiator to, Brad, no? Kinakayo gid man kag amo na karon aton service. Ang hiwaton ta mahalin ta diri 2 o'clock, no? Maabot ta dito 3 o'clock. Masol winning dayon. Pag 5 o'clock mapuli dira man mismo sa balay nga gina Bible study ni Pastor Justin sa Biliran. Bilidan. Biliran man ako niya. Bilidan. Dito kita ma-service at the same time may kanta kag may panyapon. May panyapon, Pastor? Sorry gid, Pastor, way kita ka-extend sang no? Sige lang Sabat karon ilang soft drinks. Salamat sa Ginoo, nag-enjoy kita sininga semana. Amen.
Ako nag-enjoy gid ko bisan kapoy maayo. Upod ko si Mrs. no, nami ang amon nga date, duwa lang kami sa sa salakyan. Nasulo ko siya, nasulo niya man ako. Solo-solo kami. Nami, magpanlakaton ka wala, makahulong-hulong ka, amo na nigali subong antiki. Kag nami kay makita mo ang mga Kristiyano dito. O, gabanat man sila. Dito ko nakilala si Pastor John Tabaris. First time ko siya nakita, siya ang gabulig to kay Pastor kag mayo magitara. Gitarist. Taga Negros siya, isa gid kami kabanwa. Pero diri na lang kami nagkitanay. Kag gaupod siya street preaching. Ang iyang misis nga taga Maasim, Sarangani Province. Nga dira man sang una ako nag-pioneering sa Sarangani Province. Diri sila ga-star sa church ni Pastor Siloterio. Nagabulig tudlo bata, gabulig street preaching, kag ara sa ministry. Tinami kay apat na sila. No, si Pastor John, iya Mrs., si Pastor Bongkag, si Ma'am Barbara. Kalipay naton nga ara sila sa bulaton sang Dios. Kag padayon ang ministry dira. Base naman sa dason, o magtulo tawhay nay matabok naman ako sa Gimaras kay kinanglanon gid nga makabisit kita sa mga kauturan nga yara sa outreach, no. Kay sa nagligad nag-visit man ako dito sa sa Lambunaw. Pero naka-communicate, nakawali na kita sa Kabatuan. Nami kay ang Kabatuan gapadayon gyapon. Although nga budlay basta pioneering, pero makita mo ang kasigla sa mga kauturan nga nagahikot sang bulaton sang Dios. Kag madason guro sana si Pastor Justin, no? O pastor, hapon lang siguro ditong service, no? Kay pwede tama na makadtuan, mabuligan si Pastor Justin. No, si Pastor Ed, Pastor Nonoy, diri lang anay. Kay budlay nga ang aton nga Mother Church, aton bayaan. Sini nga aga, dala kita sang mensahe diri sa may Exodus chapter number 24 in verse number 7. Exodus chapter number 24 in verse number 7. Okay, basahon ta sang dungan, upod ka mo sa ako, no? Isa lang ka verse. Ready? Let us read all together. Exodus chapter 24 in verse number 7. Ready, start. And he took the book of the covenant and read in the audience of the people, and they said, all that the Lord hath said, we do, and be obedient. Ginoo, salamat gid sa imong mga pulong nga amon matun-an sining aga. Kabay Ginoo nga ang mga pulong nga amon mapamalandungan, may mga spiritual blessings kami nga makuha, ma-apply sa amon nga pagpangabuhi, kag magatuman kami kung anong ginatudlo mo sa amon nga pagpangabuhi sa matag adlaw nga tanan. Bless man ini nga mensahe, kag tagai man kami Ginoo sang langit nun nga kaalam. Kag ang imo balaan nga Espiritu Amay nga magapanghikot gid nga kabay ikaw Dios ang magabulig sa amon sa pagangop sa mga pulong sa kamaturan. Gay man ako langit nun nga kaalam, kusog kabakod sa pagdala sini nga mensahe. Kabay nga ang amon tag sa katagipuson mangin mabinatunon sa pagtudlo sa imo pulong, pagsabdong sa amon. Tanan niya pagdayaw, himaya ginahatag namon o Dios sa imo nga may kalipay. Sa matamis ngalan na Ginoong Hesus, amon Dios kag manluwas. Amen. Okay. Ang mensahe sini nga aga, obedient to Christ. Now, do not misinterpret na hanunggod sining pag-obey kay Kristo Hesus. No? Matapos kita nga nakaangkon kaluwasan, ang Bible gatudlo nga dapat mag-obey kita kung ano ginatudlo sang pulong sang Dios. Kaangay man sang ginbasa naton bago gilang sa time ni Moses. Now of course, damo nga question ang mga tao o kon mga manunudlo sang pulong sa Ginoo nga
kung kisa hindi conforme, kung sino gid bala ang sundon, si Kristo o kung si Apostol Pablo. Now, of course, ang Bible gatudlo siya nga gasunod kita kay Kristo. Amen? Now, pero hindi naton pag-shortcut ang pagsunod. Labi na gid sa doktrina nga ginatudlo sang balaan nga kasulatan. May ginatudlo ang balaan kasulatan nga particular sa mga dispensation nga ginhatag sang Dios. No, may ara nga ginatawag innocence, conscience, government, patriarchs, law. Ari kita subong sa panagon sang grace. Wala pa kita sa panagon sang tribulation period kay wala pa ang rapture. Hindi pwede nga mag-una ang tribulation period kaysa rapture. No? Kagatuo kita sa ginatawag nga pre-tribulation period. Before the tribulation period, there is a rapture. Now nga ang mensahe, magtuman gid kay Kristo Jesus. Of course, gatuman kita kay Kristo Jesus. No? But do not lay aside and do not forsake sang gin-assign sang Dios nga amo si Apostol Pablo. Oh. Kay hindi tanan nga gintudlo ni Kristo Jesus ilabi na gid sa kaluwasan nga sundon naton sa panag-on sang bugay. Kay may gintudlo si Kristo Jesus nanungod sa ginarian sang Dios nga ang iya nga gintudlo sa kaluwasan para gid sa mga Hudiyo. Kag dapat gid nga sundon ina nila. O galing lang ari kita iya sa panag-on sang bugay. Gasunod kita kay Kristo, but let us consider first the apostle of the Lord Jesus Christ nga among nagatudlo sang panag-on sang bugay. Hindi kita magdiretso dayon sa kay Kristo Jesus tudlo, kundi i-consider ginaton ang tudlo ni Apostle Paul kay si Pablo, wala ini nga nagawali kun hindi sa mensahe ni Kristo Jesus nga ginhatag sa iya, kag ihatag man sa aton sa mga church age. Okay, ang iba niya madiretso lang dayon si Kristo Jesus gidaton nga sundon. Huo si Kristo Jesus ginasunod ta. Pero kung sa kaluwasan hindi pwede kay nga aman nagtudlo iya si Ginoong Hesus sa mga Hudiyo, hindi diretso sa church age. Kay may gin-appoint naman si Kristo Jesus nga para gid sa church age. That's why siling ni Apostle Paul, no, ining revelation nga ginatudlo ko sa inyo, ining panagon sa bugay, hindi ni akon, iya ini ni Kristo Jesus nga gin hatag sa akon kag ginhatag ko man sa inyo. But silingon halin kay Kristo Jesus, padulong sa kay Pablo, kag halin sa kay Pablo padulong sa church, which is the body of the Lord Jesus Christ. That's why si Pablo naghambal, consider what I say, and the Lord give thee understanding in all things. Kay kung hindi mo butangan sa ginatawag right division, ang tudlo ni Kristo Jesus, kag tudlo ni Apostle Paul, kung madiretso kita sa tudlo ni Kristo Jesus, amo ning matabo. No? Mapabaptized man kita, magtuo kita nga si Kristo Jesus is the Son of God, kag magpabautismo, kag kita maluwas. Tiyang guwata charismatic. No? Kaya mo na mga tudlo nila, lakip gid ang baptism sa kaluwasan. Now karon ang Bible ya gatudlo nga matapos si Kristo Jesus napatay, ginlubong kag nabanhaw, ang kaluwasan naton dira na base sa death, burial kag resurrection ni Kristo Jesus, and that is the gospel of the grace of God. Kag dumason, ang tudlo ni Ginoong Hesus sang before nga wala pa siya napatay, no, ibaligya mo ang imo ari-arian. Kung naton nga isundon gid abi ang Matthew chapter number 19 verse number 16 nga amo gid ang aton i-apply subong sa aton, laban-laban ibaligya gid ni Pastor Nonoy ang iya salakyan. Ang imo nga motor, ang motor ni Pastor Ed, ang inyo balay, ang inyong mga lupa, kay posissions mo, kag dumason, ihatag mo sa mga pigado.
Kaya mo na tudlo ni Ginoong Hesus. No? Te ginsunod na sang tao? Wala. Wala na ginsunod. Pero sino na nagtudlo? Si Kristo Hesus. Titani ang mga nagatudlo nga si Kristo Hesus gidiritsohon, hindi na lang niya si Pablo, titani ginbaligyan na nilang ilabalay kag ginhatag sa mga pigado para nga maangkon nila ang ginatawag kabuhi nga wala sing katapusan. O galing lang, dira nga bahin, may ara kita nga right division. That's why siling ni Apostle Paul, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Hindi ang iban sini kumpon may sang right division. Why? Kay makuhaan sila sang ila palang abuyan kon i-impose mo ining right division. Tama, no? Oh. Ting iban gakabuhi pa diri sa law. No, wala diri ari sila sa grace, and yet kung kisang mga doktrina nila ari sa under sang law. Pero siling ni Pablo, ari kita subong sa panag-on sang bugay. Ginhatag sa ako na hambal sa Ephesians chapter 3 nga nakabati kamo sang dispensation sang bugay sang Dios. Ti bugay ang kaluwasan. Wala sa baptism, wala sa works. Kay siling gani ni Apostle Paul, not of works, lest any man should boast. Kung ato naman nga sundon si Pablo, hindi mo silingon nga diri lang kita nagsunod kay Pablo. Kay kung gasunod ka kay Pablo, gasunod ka man kay Kristo Jesus. Balik gyapon kay Kristo Jesus. Amen? Ano siling ni Apostle Paul? Habal ni Pablo, be followers of me, even also am of Christ. Sunod kamo sa akon, subong nga ako nagasunod man kay Kristo. Hindi shortcut. Hindi bot silingon nga, kung gasunod kita gali kay Pablo, gasunod man kita kay Kristo. No? Hindi iya man luluwa si Pablo, pero si Pablo ang gintulinan sang Dios nga magwali sang kaluwasan nga ginhimo ni Kristo Jesus para nga ang tao kung magtuo sang iya death, burial, kag resurrection, makaangkon siya sang kaluwasan. Klaruhon ta gina karon. Kung mag-soul winning kita, hindi lang kita nga maghambal, magtuo ka kay Kristo Jesus. Kag dumason ihang up mo ang tao. Wala nato na pahibalo nga ano ba lang tuuhan sang tao. Yan niya, tuuhan si Kristo Jesus. Dason wala na dayon. Tuuhan ta si Kristo Jesus nga siya ang napatay. Siyang ginlubong kag nabanhaw. Kay kun gintuuhan na sang tao kag gintuuhan niya, ginsaligan niya ining kamatayon ni Kristo Jesus, amo na ang dugo ni Kristo Jesus ang maghugas sang sala sang tao. Explain ta gina nga ining death, burial, kag resurrection, and His blood is the payment for our sins. Ang iba niya, mambal siya, magtuo ka kay Kristo Jesus. Of course, ara ginambal na. Pero ang fondasyon sang pagtuo kay Kristo Jesus, amo gidining death, burial, kag resurrection, and that is good news. Gospel na siya. Mayong balita nga si Kristo Jesus ang nagbayad sang aton nga sala. Paagi sa iya kamatayon, paggalubong kag pagkabanhaw. Kag ang iya dugo, ginhugas sa aton nga mga kasalanan. Tidamo nga mga tao, subong ga explain, magtuo ka kay Kristo Jesus. Then magkuton mo, anong gintuuhan mo kay Kristo Jesus? Nya ambot, wala ko kabalo. Kay wala siya gali kabalo nga ang iya dapat tuuhan nga si Kristo Jesus napatay. Ginlubong kag nabanhaw kag dugo niya, siling ni Pablo, amo ini ang nagtubos sang sala sang tao. Sino nagtudlo? Si Apostle Paul. Din ginkuha ni Pablo ang iya nga tudlo sa kay Kristo Jesus. Therefore, kung nagtuo kita sa tudlo ni Apostle Paul, sa iya nga ginasiling, nga si Kristo Jesus napatay, ginlubong, nabanhaw, kag ang dugo niya, hugas sa pagtubos ng aton yung mga kasalanan, gasunod man kita kay Kristo sa gyapon. But do not disregard sining apostle nga ginpadala ni Ginoong Hesus, si Apostle Paul. No? Kaya silang sa iban, magdiritsogid kami kay Kristo Jesus. Away problema.
kon sa mga butang lang nga hindi kaluwasan. Kay ang kaluwasan, ara gina kay Kristo Jesus. Do not misinterpret. Ang kaluwasan, ara kay Kristo Jesus. But we must consider first the teaching of the Apostle Paul. Nga si Kristo Jesus, napatay, gilubong na banhaw, kang iya dugo, hugas sa aton nga mga kasalanan. Amo ang bayad sang aton nga mga kasalanan. Kay klaro gid ina nga ang dugo ni Kristo Jesus amo ang nagtubos sang aton nga sala. In whom we have redemption through His blood, the forgiveness, even the forgiveness of sins. Colossians 1:14. That's why dapat klaruhon tagina nga magtudlo. Sa dinta na ginkuha nga mensahe didto sa 1 Corinthians chapter 15 verse 1 to 4. Pero din inagin kuha ni Pablo halin sa kay Kristo Jesus. Ginhatag sa aton. Hello. I hope excited ka mo. Oh? Kay kung di ka mamati, subong, pag aboto ka ron sa soul winning, gatang na tong yawa. Kag dumason, ma-discourage ka kung di mo masabat. That's why dapat kabalugid kita magsabat. Accordance sa ginahambal sang Bible. Kung kisa gani, nami gani ang tao magbulak-bulak kasugilanon. Anyet, kung itukion sa Bible, wala man gali. Kabalo ka, may mga tao nga may flattering words. Bulak-bulakan nila para na minami ang ilang istorya. Kagang tao man, nga way man kamuang-muang, mapati man sina. Pero wala sa Bible. Na, ti delikado. Nadason, questionon, nila nga questionon. Damo nga mga tao nga hupot ka nagatuluhaw lang subong kung anong mga doktrina nilang ginapangtudlo. But, gapati kita, kagaobey kita kay Kristo Jesus, it is because ginatudlo na ni Apostle Paul. Amen? Ang akon nga minsay sini nga aga, obedience to Christ. Ang pag-obey, pagtuman kay Kristo Jesus. Siling sang pulong sa Ginoo, there is some verse number 7, and he took the book of the covenant and read in the audience of the people, and they said, all that the Lord had said will we do, and be obedient. Nagambal ang Ginoo sang una sa Old Testament kay Moses, kagin rehearse ni Moses nga kung ano ang ginhambal sang Dios sa iya sa time sang mga Hudiyo, sa time sang law, ilagid nga tumanon. Ti sa aton subong, amo man ina ang gusto sang Ginoo nga ang Kristohanon nga naluwas magmangin matinumanon sa Dios. Amen. Magmangin matinumanon sa pulong sa Ginoo. Magmangin matinumanon kay Kristo Jesus. Kaginatuman man naton ang hambal ni Apostle Paul, kay ang hambal ni Apostle Paul halin ina kay Kristo Jesus, kaginapaintsindi ni Pablo nga dapat amo ining aton nga dapat sundon. Obedient to Christ. Nami gidman nga gaobey kita kay Kristo Jesus. Wala naton ginabali, wala lang. Kabalo ka, damo na ang mga ginpamatian naton nga pulong sang Dios, anyet kung gisa hindi naton na-decidean nga nag-obey kita sa Ginoo. Now, sa may the book of Acts, chapter number 6, ini nga obedience sa tudlo ini ni Apostle Peter. Ginsulat ni Dr. Luke. Kagusto niya nga ipatuman ini sa mga believers dito sa Jerusalem. O kung sa early Christian, o kung sa mga tao nga naluwas. Of course, ang Christian, gintawag ini sa chapter 11, verse number 26, pero matawag na naton ini nga mga believers sa aton Ginoo. Kagamo ning gusto sang Ginoo man sa ilang kabuhi. Acts 6:7. And the word of God increased, and the number of the disciples multiplied in Jerusalem greatly, and a great company of the priests
were obedient to the faith. Sang nagwali ang mga apostles, ilabi na gid ang mga disciples ang una, siling 10 sino, ining mga pari, no? May mga pari sang una nga pamati pulong sang Dios. Kaga ang pari sang una, damo na sila mga gina-observe. Pero may mga kaparian di sang una nga nagtuo sila sa ginahambal sang pulong sang Ginoo. Ang kanami lang sang tagipusoon sining mga kaparian nga sang nakabati sila sang wali sang mga disciples or mga apostles, nagapamati sila. Oh. Ang buot silingon, wala gali iyan limitasyon ang kaluwasan. Wala limitasyon. Manggaranon o sino ka man nga leader sang church, kung kabalo ka lang mamati, pulong sang Ginoo, kag magbaton sini, silang sang Bible, nag-increase ang pulong sang Dios, and the word of God increased, and the number of the disciples multiplied in Jerusalem greatly, and a great company of the priests were obedient to the faith. Nami, no? Gatuman gali, ang matinuohon, may pagtuman gidi na. That's why, kung kisa maka-question kita, nga ang mga Kristohanon kuno nagatuman, ang nagatuo, pero hindi mo makita kung nagatuman sila. Amo ni nga gindala ko ini nga minsay kay makadto kita karon sa battlefield. Agud mapuna na nga tono na una sang pulong sang Dios kag tagipusoon nga kita magtuman sa ginahambal sang pulong sang aton Ginoo. Kaya simple man lang ni nga magambal ka magtuman, pero kung kisa gapaguyod aton nga tiil, no? Daw hindi kita ka tuman dali. Pero ari may gin-record sa Bible nga may mga tao nga nagtuman sa Ginoo. Acts 26, verse number 19, sa time ni Apostle Paul. Acts 26. In verse number 19, whereupon, O King Agrippa, I was not disobedient unto the heavenly vision. Si Pablo, wala siya nag-disobey sa Dios matapos siya nga nakakilala sa Ginoo. Nami, nga kabuhi ning kay Pablo, kay kabalo siya maglantaw kung ano ang ginpakita sang Dios sa iya. No, nakakita siya sang vision, nasugata niya ang Ginoo sa dalanon sang Damascus dire. Kag dumason, may ginsugo si Kristo Jesus sa iya. Anong ginsugo ni Kristo Jesus sa iya? In verse number 16, sa may 15, and I said, Who art thou, Lord? Ginmangkot niya ang Ginoo. Sino ikaw, Ginoo? And he said, I am Jesus whom thou persecutest. Ako si Jesus nga imo ginapersigar. Kay si Pablo, isa ini siya ka persecutor sang una. Hindi pa ni siya Pablo, kundi si Saul pa ni siya. Verse number 16, But rise, tindog ikaw, Saul, and stand upon thy feet, for I have appeared unto thee for this purpose, to make thee a minister and a witness both of these things which thou hast seen, and of those things in the which I will appear unto thee, delivering thee from the people and from the Gentiles, unto whom now I send thee. Ipadala ko ikaw. Anong purpose? Verse number 18, to open their eyes and to turn from darkness to light and from the power of Satan unto God, that they may receive forgiveness of sins and inheritance among them which are sanctified by faith that is in me. Ginsugo ni Kristo Jesus si Pablo nga magwali. Anong iiwali? Ang death, burial, kag resurrection. Kag kun ang tao nagpati kag nagtuo sining tudlo ni Apostle Paul nga si Kristo Jesus gali napatay na siya, ginlubong siya,
Kag nabanhaw siya, kag dugo niya mo nang ginhugas, gintubos sa sala sang tao, aton katumbasan sang sala sang tao, kag kuntuhan na sang tao, siling sa pulong sino, pakabalaanon siya sang Dios. Ining aton nga trabaho, mga utod, hindi ni siya lauglahog nga trabaho. Kay ginabalhin ini sang Dios, ang sala sang tao, ginakuha sang Dios, kag ginabalhin sang Dios ang iya nga estado. Halin sa kadulom, kag padulong na sa kapawa. Halin na sa gahom sang yawa, padulong na sa gahom sang Dios. Can you imagine nga ang tao ginagapos gali sang gahom sang sala? Amo na nga ang tao hindi kahalin sa iya nga status, kay wala siya nakatuo sining ginapangtudlo ni Apostol Paul. Kita nagtuo kita. Siling sang Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Nagtuo kita kay Kristo Jesus. Pero ang nami, nga ginapaintindi tagid, nga amo gid ina ang mayong balita sang si Kristo Jesus nagbayad sang aton nga sala. Can you imagine? May sala ka gabi, may sala ka sang nagligad nga adlaw, may sala ka ina sang aga, may sala ka subong. Oh. Tuod, pastor? Kaya kung di mo iyang una-una, sala man nagyapon. Tulog-tulog ka, sala man nagyapon. Amen. Sabi mo, hindi na sala? Sala na. Amen. Oh. Tani kung gintulog mo, tuduhan mo pangamuyo nga, si pastor tani, tagaan langit doon nga kaalam. Ti mayo man na nga butang, amen? Kaya mayo nga butang, nga way taginhimo, isiling sa pulong sa Ginoo kasala man gyapon kita. Isiling sa Bible nga, dapat gid ang Kristohanon maga-obey sa Ginoo. Kung kisa ka disobedient man sa aton. Kay siling ni Apostol Paul kung kisa siya man, hindi man in line sa kabubuton sang Dios. Ano siling ni Pablo? Ang butang nga gusto ko himuon, wala ko nahimo. Pero ang butang nga himuon ko, hindi ko mahimo. Bangod ang sala gapuyo sa akon. Can you imagine? Ginako na ni Apostol Paul, ginsulat niya para nga maka-learn kita. Pero salamat sa Ginoo kay ara gyapon kita sa ministry. Amen? Amen. Can you imagine gawyat kag gyapon Bible? Kay hindi tanan nga Kristohanon nga naluwas gawyat pasubong Bible. Ang iban barahanan ginauyatan. Ang iban ilimnon. Tama? Ang iban takos ang billiard pool. Ang iban kutiyo. Ano pa? Damo lang. Iban gani, simba subong, paglantaw ko ina, doon wala man ni taong simbahan. Oh. Pero salamat, no? Kay may tao gyapon. Amen? Pastor, pilang bato lang na. Pastor, no? Ang imo to ginawalihan, putsaga ilang. Ang tutom sa gamay, masaligan sa dako. Sa una gawali ko, pipila man lang ni, 5 man lang sila kabilog. Pero, sige lang, wali lang, kaya mo nang mandate sang Dios, mando sa Ginoo nga, iwaligid ang pulong sa amaturan. Kaya siling sa Bible, si Apostle Paul, I was not disobedient unto the heavenly vision. Subong, wala na sang vision. Kay nakita na nato ang plano sang Dios sa balaan kasulatan, hindi na vision, mission na. Mamisyon gid kita ya. Malakat gid kita. How beautiful are the feet of them that preach glad tidings of good things. No? Malakat gid kita kag mawali pulong sang Dios. Can you imagine? Iban kay nga mga churches nakita ko, wala gani kangkon kaluwasan, pero nagatsaga, tulod sang ilang mga masakiton, naka-wheelchair, gapatial, ang nagatulod, ang ginatulod, nakasakay sa wheelchair, kalo lang.
Pero layo ila simbahan ara malanda, hindi ko napagsambiton kag gintulod nila ang ilang nga mga manugsimba. Pumangkuton mo sa kaluwasan, wala. Wala kay intindi sa kaluwasan. Ang nakulbaan ko dire sa aton, basi may ari pa nga wala na luwas. Timang kuton mo na sa kilid mo, basi wala ka kangkon kaluwasan. Mapatay ka karon sa gabi, basulon mo pa kuya. Amen. Ang imo classmate, ang imo schoolmate, ang imo co-worker, kabalo ka, trabaho ka mo sa secular, kag may ara ka mo da mga co-worker nga hindi gali kangkon kaluwasan, why kangkon kaluwasan? Siri man, amen? Di kita magdinalok. Kay kung mabuksan na ang ilahuna-huna, kag tigi pusoon, someday mangin kaupod mo na sila diri. Kag dumason sila man na magdala sa ilang family sa tilan sang Dios. Kag dira sila mag-start sa pagpangabuhi nga nakakilala sa Ginoo. Can you imagine may mga utod kita ga testify amo na nalipayan kuman nga may mga tao nga makita ko gabago ang kabuhi bangod sining pulong sang Dios. Sa una, wala man ko desire nga magsimba ba? Kita mo, nga ako nga pastor dito sa Negros, batian ko lang iya nga motor sang una, galumpat na ko na dayon. Kay una, gid, mag-Bible study nga daan, almost 2 hours. Hindi ako gusto. Anamian ko sang una nga wali, 10 minutes. Kanami, gid kong 10 minutes. Tama, no? Intro pa lang kung gisa, tulog na. Nano na ya. May dugo ni Eutychus. Kilala niyo si Eutychus? Ang pirmi nga ga-attend sa wali ni Apostol Paul nga nagatulog. Kaya mo na. Pero kung gatuman, ining aton nga tagipusoon, mabugtaw gid ang aton nga spiritual life. Amen? Kung gisa, magaling ko to sa kaya na may nagtawag sa akon. Dire ga pakanta si may nagtawag sa akon, Pastor, amo ni sa aton baptism. Yan ko, dason lang. Then nagbalik ko di, ga pangamuyo, kamutanan. Lantaw ko dire, may nagabulog taw. Natingala ko, nga kung mga muyo, dapat gapiyong, amen? Pero ang iba niya, gabugtaw. Pero kung gawali, gapiyong naman. Suli. Tama, no? Hindi nyo pagsulian. Basta gani pangamuyo, gapiyong ang mata. Amen? Pero kung gawali, si pastor, wala gapiyong ang mata, gabugtaw na. Amen? Buhi na ta. Ay malakat na ta dayon. Pero silang ni Apostle Paul. Diri sa may 2 Corinthians 2:9. 2 Corinthians chapter 2 in verse number 9. Gatuman sila. Nagtuo, gatuman na. 2 Corinthians chapter 2 in verse number 9. Saling ni Pablo, for to this end also did I write. Sa sining katapusan, ginsulat ko ini, that I might know the proof of you, whether ye be obedient in all things. Can you imagine, si Pablo naghambal, nga ginsulat ko ini, kay amo ining prueba, nga kamo gatuman. Okay. Subong nga Sunday, ang ari subong diri, nagtuman sa Ginoo na. Kay masimba kita. Ano siling sa Bible? Not forsaking the assembling of ourselves together as the manner of some is, as ye see the day approaching. Galantaw kita. Sining pag-abot ni Kristo Jesus sa rapture. Ara naman, ang iban, baiso naman nila. Nga wala kuno rapture. Nga word sa Bible. Gusto na, wala word sa Pero ang rapture na, ang buot silingon sa na, is caught up. Ang iban ganing ang meaning, snatch up. Isabniton.
rapture. Sabniton man kita ni Kristo Jesus. Amen? Pero kung wala kaya katuo sining death, burial, kag resurrection, sorry lang, hindi ka masabnit. Hindi ka i-coat up. Hindi ka pagkuhaon ni Kristo Jesus. Bilin ka niya. Pag bilin mo, dire ang pinakapait sa 7 years tribulation period. Because we are not appointed unto wrath. Wala ka pati sa 7 years tribulation period, kaya hindi man makaintindi sang ginatawag nga 70 weeks of Daniel. Ining 70 weeks of Daniel, natuma na ang 69 weeks. Ang 1 week na lang nabilin. Amo ni ang 7 years tribulation period. Nga gintawag ini nga 7 years, kay kada week na sa Bible, ang kada week sa Bible, may ara siya nga week of days kag week of years. Basta week sa Bible, years na ang iya nga. Isa ka week, equivalent niya sa na 7 years. Di ba sa aton, may week of days man kita. Ang 1 week naton sa isa ka semana, 7 na siya kaadlaw. Na. Madiretso lang sila. Pati dayon sa mga ginatudlo sa YouTube, kag dumason, why yaga consider sa Bible? That's why gid ako yaga lantaw sinang YouTube nga mga doctrine, kay kadamo damo sa mga doktrina nga ginapang salot nga kun hindi ka kabalo sang stand nimo makontaminate ka kag way ka kabalo gin carried away ka na sang every wind of doctrine, and by the sleight of men and cunning craftiness whereby they lie in wait to deceive. Stick ikaw sa King James nga Bible. Amen? Kay ang NIV nga Bible, wala na sang Matthew, I think, 18:11. Neka. Matthew. 18:11. Ano siling sang Bible? For the Son of Man is come to seek that which was, for the Son of Man is come to save that which was lost. Siling sang Luke 19:10. For the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. Diri man sa Matthew 18:11, sa NIV, wala na ina nga bersikulo. Ginkakas na nila. But silingon, ang NIV hindi gusto nga maluwas ang tao, kay ginpangkakasan nila sining bersikulo nga nagahambal nga nagkari si Kristo Jesus para magluwas sa tao. Tiyang pamangkot, makadto kita to karon sa sa New Lucena, ano nga to nimo unto kundi malang ma-shiran ang tao pulong sa kaluwasan. Makadto kita to para nga i-share ang kaluwasan sa tao. Amen? Pamangkot, madisobey ka? Madisobey kita? Kalabanan ng hambal sang tao, sang Kristohanon nga may balibad pa sa kabuhi, unang hambal, layo. Ikadua, waay salakyan. Amen, kay may salakyan. Amen. Tatlo ka salakyan. But ikapat guro kay pastor, no? Salakyan pastor, no? Iban dito, salot-salot lang to si Manay, no? Kag si Cindy. Dumason, iban may motor. Amen? Pastor, eroplano ginasakyan mo pa New Lucena? Wala. Motor. Pwede na siya kalabot ya. Kalabot ganito ang sika driver halin sa Mindanao. From Bukidnon to Rafi. Tolfo. May dala pagid nga flag. Tama? Basta hindi. Kita nyo na? Away ka mo nakita? Sikat pagid. Nagagi pagid sa San Juanico Bridge. Pila ka adlaw? 2 ka bulan. Ang iyang sikad. Wala balibad. Teko patindugan siya. Baklad siya sang bago naman to nga sikad. Gingaan siya kwarta. Kay grabe mo, dala niyang flag. Singko grabe, no?
determinasyon. Can you imagine? Kalabot ka to kay why siya bulig. Ano ni? Kadto siya kuno sa Davao. Mason wala. Sakay naman siya sa mga ruro. Hasta nakalabot dito. Why pagkaon na? Ngayo lang siya da sa mga kilid. Tingala nga gawagayway ang bandera sang Pilipinas sa likod sang sikad. Pero sikad. Tabok sa may San Juanico Bridge. Can you imagine? Di wala man to sa nagamal nga alayo ni. Di sila gani sang iban buang guro ni kay layo mo. Amo na yung testimony niya. Pero kalabot siya. Pag may gusto, may paraan. Pag ayaw, may maraming dahilan. Tama. Gusto? Wow. Tuto Diyos, madaog ta karon kalag. What shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? Kalag isa ka bilog. No, wala lang na nato na treasure pero ginbayra na ni Kristo Jesus ang sala sang tao nga aton soul winning. Di siling sang Bible, wala na. Second, Ephesians 6:5. Ephesians chapter 6 in verse number 5. Servants, be obedient to them that are your masters according to the flesh, which fear and trembling in singleness of your heart, as unto Christ, not with eye service as men pleasures, but as the servants of Christ, doing the will of God from the heart, with good will, doing service as to the Lord and not unto men, knowing that whatsoever good thing any man doeth, the same shall he receive of the Lord, whether he be bond or free. And ye masters, do the same things unto them, forbearing, chastening, knowing that your master also is in heaven, neither is there respect of persons with him. Mga utod, bisan gani ang mga sulugoon diri sa mga panimalay bala, siling gani sang Dios, siling ni Pablo, siling ni Kristo Jesus. Pablo, sulat mo ni, amo ni imo ipang sulat. Dumason ginsulat ni Pablo padulong sa mga taga Efeso. Kamo nga mga sulugoon, magtuman kamo sa inyo alagad. Di ba? Ang mga nagapangimpliyo, mga sulugoon na kamo sang inyo mga boss. Tama, no? Tama. Siling niya, tumanon nyo sila. Pero ginatuman nyo sila, hindi bangod sa ila, hindi bangod sa tao, kundi bangod na sa aton Ginoo. Amo na gani nga si bata ni Ma'am Femi, sino ang ngalan niya sana? Ang laki? Si Big Boy. B-Boy? Big Boy. Hambal niya, primero niyang eskwela, ako nagbukas ang gate sang school. Pagbukas mo na, tudlo niya ko dayon. Do ikaw man ang boss dito sa simbahan sa Lapas. Ayos yung bata, no? Seryoso pa na. Do ikaw man ang boss sang simbahan sa Lapas. Hingko. Bahaw kilala mo ko galito? No? Hindi ako yato, boss. Pastor ako. Pero makon mo na. Oh. Pero ako, kag kamo, kag atong master to, may master pag ina dito sa langit. Amen. Tama. Hindi naton pagkadinahan ang aton nga tiil sa pagtuman sa Ginoo. Amen. Sige obedience. Pagtuman sa Ginoo. Si Pablo way naghawid sang pag-alagad niya sa Ginoo. Budlay gid ya. Wala ni makatiting ang aton nga pagpangalagad sa Ginoo sa ginagyan ni Apostol Paul. Una gid, si Pablo
wala siya bayo nga sufficiente. Kung gisa gaoba lang siya, siya man na nagtestimony. Wala man siya pagkaon. Wala man siya balay. Tanan gani nga tao, nagsikway na sa iya. For all men forsook me. The Lord stood with me. Can you imagine, gawali ka pulong sa Diyos, dahil daw wala ka na abyan? Daw ano kasakit? Nasubuan gani ta, kung gisa nga magwali ta diri, pilag-pilag lang, pero at least may ara pa. Amen? Amen? Pero you must understand, we must understand, nga si Pablo, nagyan niya ang tanan nga kabudlayan. Katatlo siya batuhon, ka-39 siya bakulon, 40 stripes, save one. Pilang nabilin kay ginbuhinan sang isa, 39 ka lapdos. Kita wala pa kita ka agi lapdos, no? May ni siguro dason nga wali ko, madala ko halamham ng mga nagatulog pang lapdosan ta, no? Oh, this is the mark of the Lord Jesus. No? Batunon mo ini. Tama, no? Siguro kada gidwali mo na, pastor ga kwanta. No? Pero wala ta na iyan na agyan ang bakol. Amen? Way man ta katilaw bato. Ako nakatilaw ko bato, galing may atop lang. Dahil lang sa atop gatupa. Pero si Pablo, sa lawas niya gatupa. Oh. Hindi kita takos mga lagad sa Ginoo. Amen? Takos ka nga mag-uyat sang Bible? Hindi kita takos ini nga mag-uyat sang Bible. Pero, siling kaina sang kanta, ano gani? Namian ko sang chorus niya mo? Daw parehas ang kanta. Thy word is a lamp to my feet and a light unto my path always. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. That's why, nami gid nga may Bible kita nga ginabasa. Amen? Heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Can you imagine? May Bible kita nga masaligan, nagahatag sa aton sang kusog. Kung palabasa ka Bible, bisan kakapoy, makaangkon ikaw sang spiritual strength. That's why si Pablo naghambal sa taga-Philippi 3:13, I can do all things through Christ which strengtheneth me. Kaya iya nga kabuhi, dira nagugol pirmi sa Ginoo kag sa pagsulat sang pulong sang Dios. Kanami, nga nagakompose kita sang kanta, no? Ano ganing last naton gin-compose nga kanta? Ituon sa tagipusoon sa butang nga mga langit nun, hindi gid pagkalimtan, bisan may kasablagan, itanom sa tagipusoon. No? Memorize ang pulong sa Ginoo. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your heart to the Lord. Wala na di sang iban nga kanta. Si Pastor Ed lang pirmi. Kaya na kanta siya to. Ano itong kanta mo dito, Pastor? Si Inday Sophie, si Pastor. Dason, diri naman si Pastor. Dason niya Domingo, ilabo sa batos, Pastor man nagyapon. Dason sa dason niya Domingo, si Pastor man nagyapon. Wala gid sa magahambal, diri sa kadamo sa aton, Bi Pastor, kakanta man ko gani isang Cuando. Ibahinan taman guro ang Ginoo, Pastor, no? No? Tama, no? Abi ninyo, kung wala lang guro, Bible kag wala lang sa ano ni, tanan-tanan guro kita kakanta sa nang iya sang kalibutan. No? Ano gani? Ano gani kanta ng rock gani na? Nga wala harang-harang, ano? Ay, magharang-harang ka, patay ka dayon. Buta na. Batang pasaway, handang mamatay.
Asa ako niya, rusas. Kay kung mapatay ka, rusas, gid mo batunon. Mga rose bala nga petals. Ano na siya? Ano na siya ang buot silingon? Batang pasaway, handang mamatay. Rostar, ano na? O, kita mo, bala nila. Oh. Na bata ko na lang siya, ano man na, dahil mo kantaman? Hindi makadadayaw na sa Ginoo. Kay si Pune, gid ko no, si Pune. Si Pune niya, taga-amo na dito sa, ano na. Pero obedience. Lantawan nyo ba lang pag-obey ni Kristo Jesus? Philippians chapter 2. This is the pattern of Christian living. Nag-obey si Kristo Jesus, kag dapat man mag-obey man kita sa iya. Siya nagtudlo, si Apostle Paul. Verse number, Philippians chapter 2, verse number 5. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men, and being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Can you imagine? Si Kristo Jesus, bisan budlay-budlay, as in budlay gining himuon, nga magpaubos ikaw nga Dios. Siyang nagtuga sang kalibutan. Pod iya nga amay, o pod ang balaan ng Espiritu, si Kristo Jesus nagtuga sang kalibutan. Gintuga si Lucifer, nagrebuilde sa Dios. Ginguba niya ang plano sang Dios. Ari, nangin chaos. Kaso nagtuga liwat ang Dios sang iya nga sang tao, si Adam kag si Eve. Gindayaan pagid ni Lucifer sa hitsura sang manog. The old serpent. Dumason ang tao, naglaot. Kasala si Adam, for by one man sin entered into the world, and so death by sin, and sin passed upon all men, for that all have sinned. Di ka kabatyag nga ikaw gali, nakasala man. Tanan kita nakasala. Kay ginpanuble tayo ni nga sala sa kay Adam. Ginpasa sa kay Noah ang sala. Ginpasa ang sala sa kay Abraham. Ginpasa ang sala sa kay Moses. Oh. Ginsalo ni Kristo Jesus ang tanan nga sala sang tao. Agod nga hindi kita mapinahan sa linaw sa kalayong. Bisan budlay ni. Si Kristo Jesus ang tagiya sang tanan, pating kabuhi naton. Can you imagine siling sa Bible? Gahulag kita, hindi kita robot. Kita nyo subong, may mga nagaparobot-robot. Si Green Man. Kilala nyo si Green Man? Sino pagid? Si Soldier. Niyara pag ginagaga mo na. Ngaga mo na sila. Bangot sana. Tama? Sino man ang kung wala man sang ginahatag na nga kwarta, din man na. Mapamo-amo ka lang na, hasta lang matulo na laway mo. Kaya ginapintahan nila, si Goldman, bangon na sang kwarta. Salamat nga nag-offering ka mo, pero ang kwarta, ibalik ta na sa ministry. Amen? Amen? Luoy man ato niya mga pastors. Bisan pang gasolina lang na nila. O kada simana, gaan ang mga pastors 200. What is 200 sa gasolina, subong? Sulo-sobra lang na 2 ka litro, pastor. Tama? Kung may motor ka mo, insindihan nyo na kay tag 70 plus subong ang gasolina. Dito kaya sa barat, yan nga tag 69 lang, pero pagpuga mo sa motor, ga-ubo-ubo. Pero kung pili ka sang nagme nga mga gasolina, tag 71, 73, 74. Pero gakadto kita para nga mapainchindi naton
nga may Ginoo gali nga naghatag sang iya kabuhi. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who being the form of God, ara siya sa dagway sang pagadios, thought it not robbery to be equal with God. Why niya ginkuha ni kaghambalon lang nga, kay ako ya Dios, tanan ka mo nga mga makasala, papason ko kamo. Thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant. Can you imagine, ginasumbag si Kristo Jesus, ginabakol, ginakurunahan sang tunok, wala, gapabagong ng aton nga Ginoo. Kaysa iya huna-huna, matapos ko ini, ang kaluwasan, mahumanakon, kag mahatag ko, sa kay Paul Lamis, kay Gerson Alipoon. Mahatag nakon sa kay Edison Pompirada, sa kay Dudoy Aligato, sa kay Joshua Brillantes. Tama? Amen? Ginantos na, pabagong lang aton Ginoo. Pero sang matapos nga nahumana ni Kristo Jesus, hambal ni Kristo Jesus, it is finished. Kag inyo naman subong. Amen. Ano gani tawag sa aton? We are ambassadors for Christ's sake. Ambassadors, it means representative ni Kristo Jesus. Kag kita naman ma-share sa ila. Oh? Pagwali ko dito sa namatyan, sa ila ni Pastor, mo na ang kuano? Pag-invite na ko, hambal dayon sa ano na, Pastor, ato pa sa likod. No? Galabaw ang kamot sa bintana, imuon tabi ni bintana, oh. Mo na, oh. Hindi makita ang iya nga, hitsura, nakon, pero kita ko iya kamot, niya to, Pastor, gabaton pa sa Ginoo. Then ang iyat, ang upod niya pag ito, nga nagakudog-kudog, nagbaton man sa Ginoo, paralisado, na-paralyze bangod sang kakapoy. Manugpinta, naulanan, na-paralyze. Siling ko, sige lang, Brad, no? Diri man lang na. Kabalo ka, kung okay lang ang lawas naton, nga wala kita sa ginabatyag sa aton nga lawas, daw wala, hindi mo gid ma-treasure ining mga pulong sang Dios. Pero kung ara ka na sa kilid, sa higad, kag sige ka na lang ka uraroy, ay, Ginoo, kasakit sa akon nga, Ginoo, puro na lang na Ginoo. Amen. No? Pag ma-hospital gani, kapadalagan ka lang sa imong motor, kapadalagan, Ginoo din ako makuha sa akon nga mga galastuson, kay Ginoo gyapon aton palapitan. Pero pag abot na iya sa buluhaton sang Dios, mo Ginoo, no? Kapangamuyo gid ko nga ipadala mo sila, pero pabilin lang ako. No? Here am I, Lord, send them. Here am I, Lord, send them. We will serve you faithfully. Here am I, Lord, send them. Amo na, Pastor, ang lyrics na? Here am I, Lord, send me. Here am I, Lord, send me. I will serve you faithfully. Here am I, Lord, send me. Damo-damo nga lugar akong gin-survey. Buta nga dirigid ko ya. Estancia, Antique. Labot ko Pandan, Antique. Survey. Gilhungan, Negros. Manapla, ginkola ko, Leon. San Joaquin. Na ubos ko na dira Lagulad sang gapay ni ring pago. Dason sang ulihi, last option, Kalumpang. Every time mag-pray ko, mga 4 o'clock sang aga, gasulod gid ini sa akon hununa, Kalumpang. Kalumpang. Kag dira ako nag-decide. May naglaygay sa akon, wala man na da lupa.
Kagusto gid ang iyang lagay nga until na wala gyapon lupa. Pero may lupa gyapon nga ari ga patong kita. Ambot silingon wala titulo ang lupa. Siling ko tudlo man ni pastor, siling niya tao ang importante. Hindi ang material. Tao. Kay ang tao mo na ginaluwas ang Ginoo, hindi ang lupa. Siling ko, sige. Plastar. Visitation. No? Uyat gitara tuto juice. Lagaw. No? Gahiga pang ilok. Nga man. Tiyang akon nga juduran, tawas lang. No? Katapat tawas kag suwa. No? Bodo ano na, dahil lakat ka dayon. No? Silakan ka lang sang init, tagas ng imong balhas. Tulo bata. Hala, tulo bata. Daw buang ka nga kundi di lang basta tulo bata. Halin sa baybay, pagadto sa may zone 8, pabutong diri sa gym, sa zone 1, hasta matapos mo ang siyam ka center. Pagpuli, lupay-pay ka na. Ay, kapoy-kapoy. Kumakon mo, ikaw pa okay, makanta kita. Balay ko sa langit, nagaigpat-igpat. Siling sa iban, balay ko sa langit, nagasiga-siga. Hindi na, ninipot na yang gasiga-siga. Balay ko sa langit, nagaigpat-igpat. No? Dayon, hambalon ka pa sang bata. Hindi na blana sir nga kanta kay niya luma na. Oh. Eternidad. Bay na pas sir kay ako na luma na. Singko hindi kantahon tani. Oh. Iban nga kanta, balay ko sa langit, nagaigpat-igpat. Ano nga balay? Bunggo. Tapat din sa babaw. Amen. Kung magtudlo ka bata, natamaran ba? Balay ko sa langit, nagaigpat-igpat. Balay ko sa langit, nagaigpat-igpat. Balay ko sa langit, singko bunggo, balayan mo. Dapat diri sa babaw sang ulo para wala bunggo. Oh. Kaya gali hadlok nga magkita ang iya nga balha sa ilok. Oh, pero sige-sige lang, tudlo lang. Amen? Tutuman lang kay kung tutom sa gamay. Like for example, ining mga teachers naton, tutumin nyo lang. Lantawan ng mga kabataan subong, halin pa ni sa kalaparan. Ano silang sa iban? Alas 2 pa lang, pastor. Alas 4, ilang nga center. Alas 2 pa lang, ato nag-aatang ang mga kabataan. Para na si Ma'am GM. Buot silingon, kay excited ang nagatudlo, excited man ang mga kabataan. Pero kung nagatudlo, lupay-pay man, wow, malakat naman kita sa Bible Center. No? Nagutom ako. Sala mo da, way ka nagkaon? Kaon ka gid. Kay matudlo ka bata, way ka na energy. Oh. Pang-pang! Ay, pang-pang! Suba! Pang-pang! Suba! Nag-alam ng mga kabataan, pang-pang, suba, pang-pang, suba. Siling sa kakong niya, amigo. So, pang-pang! Tanan sila na, kaya binila, suba na mo. So, pang-pang, gali iya yung ano niya. Si sir. Tudlo naton sa kabataan, ma-enjoy ka. Ako, ga-enjoy gid ko sa kabataan. Hindi lang ko galing kasarang. Ari, mga bunga sang basketball ministry, si Gian, si Rain. Amen. Bula, bull is life. Bula lang, makon mo alas 6 ang aga. Pastor, bugtaw na sinong Sam, mabasket na iya sila mo. Then mapuli sila alas 11. Hindi mo ya pag nito, gabi na nimo. Kay gusto nga mag-basketball. Pero nami gid, singko bisan nga basketball, sharean gid pulong sa Ginoo. Amen. Sinong my friend? Sinong my friend? Sinong may abyan? Salamat ang mga diri tanan wala sang mga abyan. Wala abyan. Ang tuod nga abyan, ginasiran niya gid ang iyang abyan. Amen. Kaya na sa lapas tapos namon service, sa inya pastor, may gintipon kami 300 kabilog, wala ginasiran sang kaluwasan.
Pero I hope na mashiran man sila kaluwasan. Amen. Hello. Are you saved? Are you saved? Ate, hindi ta magbuhi eh. Are you saved? Na gusto na magbuhi. Mabuhi kita. Mabuhi kita kay para kapahuway pa kita kag malakat kita sa duog nga aton dulungan pulong sa Ginoo. Amen. Pamangkot, sining aga, sinong gusto mag-upod sa pagdaog sang galag? Kindly raise your hand. 1. Sige, isipon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, si Pastor. Sino pa? Kindly raise your hand. Bayaw tanan. Okay. Salamat. Ini nga mensahe, it speaks about obedience. Obedience is the very best way to show that you believe, doing exactly what the Lord's command, doing it happily. Action is the key. Do it immediately. Joy you will receive. Obedience is the very best way to show that you believe. 2. Obedience. Obedience is the very best way to show that you believe. We want to live pure and we want to live clean. We want to do our best, sweetly submitting to authority, trusting to God the rest. Upod. Walking in the light, keep your attitude right on the narrow way. For if we believe the word we received, we will always obey. Obedience. Obedience is the very best way to show that you believe. Ginoo, salamat gid sa imong pulong nga mo natunan sining aga. Kabay Ginoo nga ang tagsa-tagsa nagtuo sang imong kamatayon pagkalubong kag pagkabanhaw. Nga may-ari diri sining adlaw magahambal. Ginoong Hesus, salamat gid kay ginatudluan mo ako nga magpalapit sa imo, magtuo sa imo. Suno sa tudlo ni Apostol Paul nga ikaw napatay, ginubong na banhaw, bayad sa akon nga mga kasalanan. Sa pagtuo ko gali Ginoo sa imo, amo ining kaluwasan sang akon kalag. Gani ginatuuhan ko ini sa bugos na akon nga tagipusoon sining aga. Mayari bala gusto magtuo kay Kristo Jesus sining nga tinion. Pwede mo maalsa ang imo tuo nga kamot nga pahayag nga ikaw nagtuo sa iya. Mayari? Kindly raise your hand. Okay. May ato isa, no? 2. Mayara pa. 3. Mayara pa. Sa aton yung mga Kristiyanon, mayari ba lang ang magasiling sining tinion, Ginoo, tumanon ko ikaw sa akon bugos nga tagipusoon. Sundon kong imo mga pulong. Mayari ba lang gusto nga magsunod sa Ginoo? Mayari, mga Kristiyanon, you want to follow the Lord Jesus Christ. Mayara, salamat sa Ginoo sa paghimo sang bulaton sa aton Ginoo. Mayara pa. Salamat sa Ginoo. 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 Sa mga wala pa kaangkon sa ginatawag nga water baptism, wala pa ka pa-baptized, mayari ba lang ang mga siling, Pastor, gusto ko mag-obey sa water baptism. Mayari? 1, 2, 3, 4, 5. Mayara pa? 5, 6,
Okay? Ginoo, salamat gid sa imo nga pulong nga nawali sa amon tunga, blasman o Ginoo, mga kamot nga nagbayaw. Kinadayaw kay namon kay ginapasalamatan sa matamis ngalan na Ginoong Hesus, hamon Dios kag manluwas. Amen. Okay, sa mga nagbayaw sa ila tuo nga kamot, no? Lihog nyo ko butang sang inyong ngalan, complete name, inyong address, kagang inyong cell number, kay para nga makontakta ka mo, kay makuan kita sa water baptism. Thank you so much, kag mayong udtos tanan.